Sa Good Vibes, isa ka 22 anyos nga babayi ang nagdaog sang brand new nga auto sa New Year's Eve countdown sang Bacolod. Samtang ginabuksan ang nadag-an nga salakyan, hindi madula ang excitement ka may kaugalingon na nga salakyan. May report si Romeo Subaldo. Sa pagbukas pa lang sa 22 anyos nga si Jeline Alunan sa nadagaan niya nga brand new Toyota Vios, emosyonal na siya. Excited siya nga makasakay sa nadagaan niya nga auto. Mayor LB, thank you, Git! Si acting Bacolod GT Mayor Elcid Familiaran ay nag-turn over siyang yabi sa salakyan kailasang aga sa iya sa may Bacolod GT Government Center. Kabalo ka kung pilang cost sa salakyan mo? Sir? Ubay ka kabalo sa cost? Wala pa. I-google lang din. Istorya ni Jeline, bisan motor lang gid kuntani ang ginahandom niya nga madaog sa raffle pero gintagaan siya sa brand new nga salakyan. Pag announce pa lang, hindi na gid kami sa hamon nga kasi. Nakalantaw ka live? Sino ba mo ngalan mo? Ano? Nalumpad, gano'n Ano? Hindi naman ma-explain na muna ba, sir, kay wala kami nag-expectar mo sa kadamo-damo nga nag-intra. Oo. Isa gid, ako gid ang nagabot. Tamis kang expect na lang kami ganit motor. Oktubre lang siya nawadaan sa trabaho. Pagbulag sa tuig, may auto na siya. Ganit ako ang pagpasalamat niya sa blessing nga nabaton. First time. Swerte ka sa mga raffle? May araman, sir, nga kakaanan sa mga raffle-raffle nga iban. Pero hindi ka sa mga hindi mapatiyan. Ako giniyan subong nga, sir, ang grabe. Gid nga nagabot sa amon nga blessing, sir. Siling sang Yailoy, mas naging basad yang ilang New Year's celebration bangod sang suwerte ni Jeline. Tiga dinuksing sa balay. Ala, gapaagaw makami kwarta sa kabataan. Hasta na lang sa ulihi nga may nagpabalo nga ay nang amuni adagdadugang nga nagilang hinugyaw. Ang lima ka mga nagdalaog sa mga motorsiklo ang nagklaiman kailas ang aga sa ilang mga bag-o nga motorsiklo. Sa subong, hindi pa makadesisyon si Jeline kundi niya una luyag magkadto kung makahibalo na siya mag-drive. Pero unahon niya anay ang magtuon mag-drive para ma-enjoy ang iya nga kadalagan.